Sa Balita International, Israel nag-umpisa na sa paghatag ng booster shots para sa COVID-19 vaccines. Sa balita sa sports, Jordanes Ugas hindi dapat pag-i-underestimate so kay Pacquiao. Sa Balita Entertainment, Vice Gandagin surprise ang iya pamilya sang bag-o nga balay. Samtang sa Balita Espesyal, mga ginapatihan sang Pinoy para sa mga nagabusong. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Agosto 14, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Upod sa aton balita sa lakat sang panahon. Last stress nga forecast ang pag-asa, ang low pressure area, ang katapusan nga nakitaan nga may kalayon nga 550 kilometros na sidlangan sang Verac, Catanduanes. Ang easterlies na nag-apekto sa eastern section sang Mindanao. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag siyudad sang Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan, kag lap-talap nga pag-ulan bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Mahuyang tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na ako mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutlak las 5:34 kaina magatunod naman las 6:03 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Dialagdon kag Teresa Linahakayaw, no? Dira sa kay Kimosabi Cushing Magellan. Hello, good morning. Via Jonathan sa kay Toto Balolot. Good morning man. Kay Mabaling Anlin. Oy, Melili Oligo, good morning dira sa imo sa Barangay Tangub. Edwin Miranda Sr. Bro, good morning dira sa imo. Hil Javier sa Quiapo, Manila. Good morning. Kag kay Atia Kim Eriman, may agaman sa imo, no? Kag natamyaw tada ang pamilya di Alagdon bala. Kag apil, no? Sa may Don Salvador Benedicto. Yes. Sa sunod si Mana, makadto kita to. Ha? Yes. Okay. Oh, yes. Johnny Canlas, watching live from It's home 6. East Home 6, Mansalingan. Sige. Good morning kay Naisel Fabol. Good morning ko greet niya lang ng family Fabol and Morales sa Cabancalan City. Salamat good live watching always here at Nenas Rose Manukan. Liasos Edna, good morning kuno Boy Duran. Classmate mo naman yan. Wala ito ka kwanta. Wala ka kadumdum. Basta ilain lang yung apelido. Sa among kwan. Great man ni Sir Melili Oligo, of course, ang taga EFC members. Kakaroon gali mga ka-aksyon, invite ka mo ha sa Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Online games alas 10. Win, win, win. Cash, cash, cash. Prizes, prizes, prizes. Damo, gidi action boy dapat. Okay? Dapat ang winner sang 500 pesos. Mamati ka na, matanaw ka lang, malingaw ka pa, kakita ka pa gwapa. Kalay. Makadaog ka pa sa 500 pesos. Alas 10, no? Alas 10. 10 a.m. later with Aksyon JM Biking. See you mga ka-aksyon. Kagi-prepara nyo na inyong fingers, inyong mga tudlo sa pag-type. Dasig type dapat ha, kung kabalo na kamo sang sabat. Bangod kung sino ang una yung magwa ha sa amon screen. Makatag sang sakto nga sabat. Amo na siya ang makabaton sang 500 pesos. 500 pesos. Okay. Ang cellphone sa dasong semana pa yan. Sa August 17. So, abang-abang. Month-long celebration ni Action Boy kay 52nd anniversary na sa Aksyon Radyo Bacolod. May ara pagkikita ng
online newscasting competition. Actually, damo na to nag-send sa ila sining mga entries. Until tomorrow na lang, August 15, ang pagbatad sang entries. Okay. Kaga hibaloon ta na kung sino ang Kung mag-send sa din isa nag-entry? sa aton nga page. Yes. Okay. Pwede man kay Aksyon Dale Salazar o kung sa akon Abi na Sige. para bongga tayong lahat. Ma-send ko bala. Alo, Di ba pwede ka send? pwede makasend ka via send lang sa imo sang lain nga entry. Sige, standby na sa mga balita nasyonal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nagpatigayon sa press conference si Bacolod City Mayor Evilio Liudardia kaupod ang pila ka lokal nga opisyal sa syudad kabang nga health authorities para talakayon ang Delta variant nga na-record na karon sa syudad. Sa interview sa Aksyon firing line, gipahayag ni Bacolod City Administrator M. Ang nga kalakip sa gintalakay sang alkalde amo ang mga preparasyon sa syudad agon mapunggan ang posible paglaptas ang variant. Suno kay Ang, antes man ang kumpirmasyon sa variants, nagpa-inventaryo na si Liudardia sa kada treatment facilities agud masiguro nga hindi magkulang ang mga kinanglanon kaangay sang test kits kag iban pa. Ginpahayag pa ni Ang nga magluwas sa duha ka Delta variant cases ang Bacolod naka-record man sang 3 ka kaso sang P3 variants. Ang syudad sa Bacolod may 166 ka mga samples nga ginpasa para sa genome sequencing halin Hulyo 9 tubtob Agosto 9. Ang press conference kaina nag-focus sa isa man lang katopiko amo ni ang nag-ulang gid na detect nga Delta variant, no, nga duha ka cases na na-detect nga Delta variant diri sa Bacolod. So nag-invite si Mayor kag ang EOC sa mga experts nato na rin sa Department of Health sa Region 6. Ginpaidalom naman sa lockdown sa Emergency Operations Center kag mga pasyalis ng barangay Banagong Puloy-an sa 71 anyos nga lalaki nga nagpositibo sa Delta variant ng COVID-19 base naman sa impormasyon nga ginpagawa sa DOH Region 6. Sunod kay Banagong punong barangay Ricky Mijares personal nga nagpadulong sa Puloy-an sa pasyente si Dr. Chris Sorongon para sa pag-lockdown kag liwat nga pagpaidalom sa swab test sa mga persona lakip ng iya mga miyembro sang pamilya. Dugang pa ni Mijares, wala naman sa dapat kabalakaan ang iyang mga residente bangod yara nag-i-star sa isa ka pribado nga subdivision ng among nga pamilya. Sa naibaloan nga antes pa man nagwa ang resulta sa genome sequencing sang pasyente, ining una nga naka-recover sa COVID-19 kag nakakompleto man sang kinanglanon nga mandatory quarantine sa isa ka hotel sa syudad sang Bacolod. Dala kami di pulis, tanod, kag biyar sinamon, kay dati ko ni Dr. Sorongon, i-swab ni sa luwat. July, sa swab mo, nagwa ang result siya July 17, positive. Isolate siya sa isa ka hotel di sa Bacolod. Sang 3, tapos ng quarantine sang 3. Depende na kung kay Dr. Chrissy, kay sirada na mo ni area. Nilockdown siya, lockdown gate. Si Barangay Banawag Kapitan na Ricky Mijares. Nagpanugyan man si punong barangay Ricky Mijares sa mga pumuluyo sa barangay Banago nga magkalma nga magdoble halong. Ini kasunod sa report nga nabaton sa lokal nga gobyerno sa Bacolod nga nagpositibo sa COVID-19 Delta variant ang isa ka 71 anyos nga lalaki. Sunod kay Mijares, naka-isolate na sa ilang balay ang ining lalaki kaupod ang 6 ka mga himata. Liwat naman ginpaidalom sa swab test ang nagpositibo sa Delta variant kang 6 sini ka mga himata. Ginalauman ni Mijares ang pagkuha sa resulta sa swab test sa labing madali nga panahon. Ginkumpirmar ni Mijares nga nagapatigayon na sa contact tracing ang extraction team. Nagahinyo si Mijares sa publiko nga maghalong kag magsunod sa mga protocol nga ginapatuman sa gobyerno.
Sa iban pa nga balita lokal, 98% ng traffic enforcers kag PNP Traffic Management Unit ang nabakunahanan sa nagkalain-lain nga COVID-19 vaccines. Sino kay Dennis Perma, Admin Chief sa Bacolod Traffic Authority Office, ang 2% ng wala mabakunahan ang may balatian nga pondo kang kinahanglanon ang doctor's certificate antes sila mabakunahan. Nagpasalamat si Perma sa LGU kag EOC nga among nagapatigayon nga mabakunahan ang mga traffic enforcers kag PNP Traffic Management Unit. Sunod kay Dennis Perma, dako ang nabulig sa bakuna agud madepensa ng ilay kayong lawas batok sa virus nga COVID-19. Ang traffic enforcers may 23 ka regular nga empleyado, 503 ka job order kag may 13 ka mga motor cop. Suno kay Police Major Ruel Culanag, head sa Traffic Management Unit kag Bacolod Traffic Authority Office, ginakabig man ng traffic enforcer nga mga frontliners, mangon makita sila sa dalanon kag taga-serbisyo sa mga motorista. Naglambot na sa 428 ka market vendors ang nabakunahan sa ginlansar nga mobile vaccination drive sa lokal nga gobyerno sa siyudad sa Bacolod sa 3 ka dalagko nga mga merkado. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni City Administrator M.A. nga maayo ini nga balita tungod nagsobra sa ila target ang nagpabakuna. Suno kay ang kada adlaw sa Biyernes ang pagbakuna sa mga market vendors kag sa iban nga mga inadlaw kadtuan naman ang mga terminal kag mga barangay nga manubo ang rollout sa vaccination. Palayag pa ni ang matawhay ang vaccination tungod na plastar sa maayo ang tanan sa din may master listing nga gidimo agud wala sang problema sa mag-umpisa sang pangbakuna. As made stops in the 3 major markets, kag nakabakuna total of 428 ka mga vendors ang nabakunahan subong nga adlaw Aksyon Bright on the first day alone. Nagapabili naman nga limitado ang inbound travel sa siyudad sa Iloilo sa piyak nga ginpaparawag na sa Modified Enhanced Community Quarantine and Status. Sa executive order nga ginpagawa ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nasad sa Section 4 sing EO nga nagapabilin nga wala sang leisure travel halin sa Negros Occidental pagkadto sa siyudad sa Iloilo. Hindi apektadong biyahe sang goods kag cargo apang kinahanglan nga kada cargo vehicle ang may tatlo lamang kasakay dala na ang driver. Pwede lamang makasulod ang A4 apang kinahanglanon sundo ng guidelines sang siyudad kag para naman sa non-A4 kinahanglan nga masunod sa ESPA system magpresentar sa negatibo nga RT-PCR test na sulod sa 72 ka oras antes ang petsa sa pagbiyahe kag valid ID. Kalakip sa ginatugutan sa inbound travel among returning overseas Filipino workers gigin facilitate sang OWA kag in-endorse sa lokal nga gobyerno sa syudad kag returning Iloilo City residents nga subject naman sa gintalana nga guidelines. Din pa kamaayo naman sa lokal nga pamunuan sa Commission on Elections sa siyudad sa Bacolod nga kansilahon ang kuntani patigayunon nga special voters registration sa barangay Mansilingan kahapon nga adlaw Biyernes. Suno kay Bacolod City Election Supervisor Attorney Katrina Kanya, ini nga desisyon ang ginhimo sa iya talatapan matapos nga maglain ng pamatyag sang isa sang iya mga personal nga gilayon naman ipaidalom sa COVID-19 swab test. Duwa man ni Kanya, mahimong ilan na lamang i-reschedule ang mga aktibidad sa bulan sang Setyembre. Sa piyak nga bahin, kansilado man ang ilang mall registration yung gintalana kuntani sumong adlaw. Ining tikang suno pa Kanya ang kabahin sang precautionary measures nga ginapatuman sa ilang tratapan samtang nga ila pa ginahulat ang resulta sang swab test sang iya nga empleyado. UP Manila nagpagawa sa opisyal nga pahayag angon sa doktor nga nagpahayag nga mas delikado ang bakuna sang sa virus. Samtang COA nagklaro wala sang korupsyon sa DOH. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Alright. Okay, so alright. Okay, pasa alright. Di na talaga nang ginawa. Dito kay ko ano kay classmate, mo classmate ko to si Idna bla daw. Hindi ko kadumdum may classmate. Sakit ulo ko. Ramia Garcia, good morning. Yes, good morning. Thank you, Gali Action Boy, kay Ma'am Luing Melos. Yes. Sa very namit and non-garlic. Non-garlic. Wala kita garlic ang dinugaan. Ga-adjust si Ma'am sa akin. Okay, sige. Pero lame ka siya. Kay, di natatalk siya boy, gina. Sa hamba ko classmate mo na. Kay, di nata kay Susie Mendoza. Good morning ko no from Ibi Magalona. Kay Evelyn Villegas, good morning, watching from Kuwait. Pero taga Maaw siya ko no Ma'am Mary Grace, Eugenio Fermin, good morning man. Pilton Lipura, good morning. Greet yun lang suno sila ni John, Sharon, Lolet, Mary Grace, Toto, naga-monitor sila sa Pasay City. Salamat, gid. Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good morning. Watching from Hong Kong. Of course, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matthew Mayo. Watching sila kuno from Stewartville, Car Show, Minnesota. Na-car show naman sila. Gani, kadamo ito mga cars. Feeling ko magpuli na din sila sa Pilipinas. Baklan ko ni Doc Mayo, gro car mo. Natagpiso ba? Natagpiso lang. Mga vintage na taga mga kwan eh. True. Hello ko no hambali body mo, Doc Mayo. Yes, good morning my buddy. Super cute si Doc Mayo mag-extra sa Aksyon Radyo. Yes. Perfect. Kuhan ko natin sa anniversary, taguro ma-air na siya, no? Nainto naman siya ni Ma'am Ban. Mag-inainto ni Ma'am Ban. Na siya. Mag-enjoy man siya. Pero yes, enjoy siya extra. Kay Jen Dialagdon. Good morning man. Kay Lilibeth Gotera, good morning. Live ko na sa Purok Santan, Payao. Hindi naman Purok Santan, Payao. Sa Payao binalbagan eh. Ano na gani? Dandan soy bayaan ta ikaw. Pauli ako sa Payao. Sa binalbagan na gani? Binalbagan na. Kung ang sunod-sunod taga-drama. Ikaw hidlawon ang Payao. Ang Payao. Imo lang lantawon. Imo lang lantaw. Hindi ko bimalantaw sa Payao. Lantaw mo lang Payao na. Aragod sa bakul dito Payao. Idlaw ko sa Payao. Klay. Ano sunod sila taga Payao? Okay. Abi ko sa Payao sa Panay. Charot lang. Kay Kay Erla Vega, good morning man. Kay Raul Zulweta Gavila Jr., watching from Barangay Buena Vista, Hima, Milan City. Kay F. Smart Tadeo Salcedo, good morning man. Ma'am Homan Loven, of course. Giovanni Manguad Kamurahan, good morning. Shoutout niya lang ko sa Kamurahan and Vinco family sa Katabla. Bye-bye to Lisay City. Joseph Nomeda, may agad na sa imo. Kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Kay Wanskili Morales. Kay August Dara. Kay Nat kay Abby. Good morning. Ebsa di ka na tuman. Kay Maui Akol Kaniada. Si Tito mo Maui. Tito. Akol. Di man Akol. Yung ba lang mga kwanyo, may mga tuang tutong, ginatutong. Akol. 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 Ana Thalia Estrella.
Lisa Joy Ilon Amoroso, Mary Joy Camero, of course, Marilo Kahilig, kagay Veronica Santillan Manukan. Yes, si Liasos, Ed, naging laktawan mo. Wala pa, rin pa ko panahon pa ko kaya mga watching ko din na pang basa. Okay. Si Nalyaso, sa muna sa ang ginbang ko, minang classmate ko. Oo. Sa Barangay Concepcion ni Sayat, hindi kami classmate. Magulang yun ni si Lauro. Lyasos. Hambal Kami yaw. nag-greet sa si Lauro. Birahon ko ni sa karon mo. Advance happy birthday, Maylon da pamati sa solid. Birahon. Yan. Ging-greet mo pa si Si Boy, Lauro. ah. Oo. Ging-greet niya pa ka. Tapos solid listener sa Gris nga na. Hi. Sige lang, ma'am. Okay lang na, ma'am. Sige, oo. Ganyan talaga mga buhay-buhay Learn. natin. Learn. Standby sa aton mga dugang nga balita. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:22. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, nagpagawa sa opisyal nga pahayag ang mga manunudlo sa University of the Philippines, Manila, College of Medicine, Department of Pharmacology and Toxicology, angot sa pahayag sa doktor nga si Romeo Quijano. Sunod sa UPCM, Department of Pharmacology and Toxicology, si Dr. Quijano ang retirado na nga manunudlo sa UPCM sa tupang tuig 2014. Sa pahayag sa UPCM, ang mga pahayag ni Dr. Quijano sa interview sa DZRH-TV ang suli sa pananawan kang panindugan sang karon nga mga manunudlo sang departamento. Ginklaro sang UPCM nga nagasuporta sila sa mga pamagi pagtapna sang COVID-19 nga nagabase sa siyensya kag insakto nga pagkuha sa mga ebidensya kag impormasyon. Suno pa sa mga eskwelahan, base sila nga pagtuon, luwas kag epektibo ang pamaagi, agud batuan ang COVID-19. Ginainggan nila naman ang sang UPCM ang publiko nga magpabakuna kag magkonsulta sa mga doktor kag healthcare workers kung mayara sang pagpangduha-duha sa bakuna. Ginausisa naman sa karon sa Department of Health ang kaso sang double vaccination sa din, isa ka individual na makaduha ka beses nga na fully vaccinated. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagpakiangot ng otoridad sa natungdan nga vaccination sites agud may baluan ang kompleto nga detalye sang natabo. Dugang pa ni Vergere, wala pa sang penalidad para sa mga persona nga nagbaton sa double vaccination. Apang ginpahayag nga kuntani, ginpaminsar man ang sang nagbaton sini nga may mga tawo nga wala na bakunahan tungod sa natabo. Ginapelar ni Vergere sa mga individual nga na fully vaccinated sa makaduha ka beses nga mag-report sang anuman nga side effects sa ila vaccination site. Liwat ginpanumdum sa DOH nga wala pa ginarekomendar sa mga eksperto ang booster shots. Ginklaro naman sa Commission on Audit o COA nga wala sang komisyon o kung wala ang komisyon na kamensionar sa 2020 nga audit report nga may korupsyon sa ginusar nga multi-billion peso budget sa Department of Health sa panahon sa COVID-19 pandemic. Sunod sa COA, may talapuson pa angot sa proseso sa pag-audit may kagtanan sa mga nadiskubre nga kakulangan bangod may rekomendasyon nga kinanglan nga kumplituhon sang DOH ang mga ginapangita nga mga dokumento.
liwat nga nasentro sa issues ang DOH matapos nagwa sa report sang COA nga may pila ini ka mga kakulangan sa pag-usar sang 67.32 bilyones pesos nga COVID-19 funds, partikular na sa wala pagsunod sa layi ka mga pagsulundan. Dismayado naman si Senator Richard Gordon ang sa atrasado nga pag-abot sa Moderna COVID-19 vaccines nga ginbakal sa Philippine Red Cross. Sa online forum ginpahayag ni Gordon nga nagsulod sa iya pinsar ang kanselahon ng order sa Moderna nga nagabalor sa malapit $5 million. Sunod kay Gordon, ang bakuna nga ginbakal sa Red Cross sa Moderna lain man sa ginbakal sa gobyerno. Sa pinakauli nga impormasyon sang PRC sa Moderna vaccine, ang second tranche sang bakuna maabot sa katapusan naman sang Agosto. Sa mga dunga natin nga balita nasyonal, panahon na para magtukod ang gobyerno sang separado nga planning group sa away kontra COVID-19 pandemic. Sa interview sang DZRH, ginpanugyan ni Anay House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga maghimo sang grupo nga magatutok sa plano sang gobyerno nga gamiton sa masunod pa nga mabulan o kung tuig. Paatag ni Cayetano, ad hoc ang Interagency Task Force kag kung magdugay pa ang pandemya, kag abtan pa sang eleksyon kag turnover sang bago nga administrasyon. Kabangod sini, ginduso ni Cayetano nga mas maayo kung ang mga secretary ang na-assign sa pagpadalagan sa gobyerno, ang IATF ang magatubang sa adlaw-adlaw nga COVID response, kag ang planning group ang bahala sa konkreto nga plano. Ang aking mungkahi, ito namang IATF ad hoc dapat to eh. Akala naman kasi natin 3 months, 6 months, 1 year itong pandemic. Pag umabot to ng 3 years, 4 years, 5 years, may election pa tayo, may turnover pa tayo. Diba? That's why ang pinopropose natin, magkaroon po ng planning group ang gobyerno. So kung yung mga secretary po ay pagpapatakbo ng gobyerno, yung IATF, yung everyday na pagharap, paano naman po yung magpaplano ng 3 months from now, 6 months from now, 1 year from now? Si Anay Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Ginkumpirma naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ginbato na ni Presidente Rodrigo Duterte ang resignation ni Budget Secretary Wendell Avisado. Ginpahayag ni Roque ang resignation ni Avisado ang bangod sa medical reason kag wala sang iban nga ginmensionar nga rason. Sunod kay Roque, gin-appoint ni Duterte si Other Secretary Tina Rosemarie Canda bilang officer in charge ng Department of Budget and Management. Base sa sulat ng Executive Secretary Salvador Medaldea kay Secretary Avisado, ginpahibalo sini nga ginbato na ni Duterte ang iya pag-resign epektibo kahapon nga adlaw, Agosto 13. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sang KBC Plus sa iban iya nga vitamin C
Good morning dira kay Michael John Season sa Purok Brotherhood sa Barangay Sumag, no? Kay Edwin Escopel, classmate, maayong aga dira sa imo sa Kabuyaw, Laguna. No? Sa kay Rochelle Evangelista. Gapangapito sa mga si Pipito kag si Butoy. Oy, Butoy. Pipito. Maayong aga dira si Pipito kasi Butoy Pipito Manaloto. Good morning. Ginagreet man ni Michael John Season, si Romel Silva, kag Grace Mustre. Paano sila mga batch 92 nila sa RTNHS sa Bago City. Ricky Serino sa may Barangay Bunga, DSB. Richard Daet Pacheco. Veronica Santillan Manukan, of course, Martin Aliling. Karian Libre Saison, tamihan niyo lang family Saison sa Cadiz City. Erwin Dicatoria Gonzalez, kag Cory Vidaha. Still watching. Yung mga lasing ko, ano naguro? Alas 3, oo. Jonah Basya Orais, John Arlos, Coffee sa Paraiso Beach. Wala pamati sa mabugnaw niyo nga tingog. About it. Ginapatay mo ko daw. Aragan eh. Tinalaway na natin. Hindi na lang. Pabugnawon pag ito ang kape. Para mabulubugnaw ang kape. Sige, ikaw na. Kay Sol Lama Barnacha, sawadika. Tingala ko ako paano. Sawadika magkalon. May aga sa family na ko no. Dira sa may basta first person. May aga sa family ko dira sa barangay Dumanan, especially sa nanay ko. Sawadika. Sawadika magkalon. Kapong ka. Andrea Amanda Jaime. Ay, amo lang ito yung ipabasa. Amo lang ito yung ipabasa. Stella Maricelis. Morning sa imo. Sa Bago City kay Rodely Gumayan. At ami basahon ka pa daw? Wala na, sige, continue lang. Ay, wala nang sawadika, tapos na siya. Sawadika. Oo. Si Vanessa, ko ito yung kadlaway. Good morning na sa inyo, no? Yes. Kag sa kay Janet Delino, kag kay Jean Buarom, kag kay pare ko Arlene Buarom, nga bag-o lang nag-abot from the ship. Si mga From the kapitan ship. mo. Si kapitan. Maninoy ko na, no? Maninoy mo. Ah, yes! Maninoy! Arlene Buarom. Happy cruising. Happy cruising. Kapitan sa barko mo kundi. Maninoy, matik na yan ay. Matik na dahil. Yes! Kabalo na ka mga obvious siguro, mga requirements sa mga maninoy. Maninoy. Grabe, si Aksyon Hindi wala ko yung pili, iya. Kamuman niya bala. Si Maninoy ko, Arman, sa may Tubang Riverside, nagabligya ng mani, wala na. Maninoy mo na. Kag si, Maninoy Asher, layab ng December, ligay, padala yung isa kakaangal lights. Grabe, wala mga Maninoy ko. Ay, nagabligya man dito sa Barrio Brusay. Maninoy mo na. Kabakal ko na, bro. Oo, yeah. Nakabakal ko na sa... Amo na gani ang balko, kung magkainano, gidman, nga maglayas-layas, kung hindi ko magutman. Correct. Namo giguro mabatan sa kon. Si Dianton Diaz, Lito Dayap, kay Migo Awin Torres. Good morning dira sa may Isabela. Sang Tabuk Suba, Hinubaan. Good morning no kay Philip alias Halong. Ay, grabe nga alias mo. Phil alon sa guys sa Japan, kag Ma'am Eleanor Fukuda. Yes, Manina, good morning. Arjun Reyes. Din ka na to man. Si Dianton Diaz Okay. Wala kang distancing sa Pure Gold dun sa Aga Street sa Santa Fe na jeepney. Actually, boy, na-notice ko bala to sa mga jeep bala to. Wala na. Oo, ang ila, plastic ka muna. Katapika na naman lang siko. Ate, sige standby kita, Nay, sa mga dugang balita. Time, las 7:36. Sa detalye sa Balita International, nag-umpisa ng Israel sa paghatag ng booster shot sa mga persona na edad 50 pasaka agud matap ng pagdamo sa COVID-19 Delta positive. Sino kay Prime Minister Naftali Bennett
Sila ang isa sa pinakaunang nga nagpatigan sa vaccination drives sa Disyembre kag nagsulod sa kasugtanan kaupo ng Pfizer. Ginapangabay naman ni Ran Balisir, Chief Innovation Officer, nga makabulig ang pagpatuman sa booster shot agud hindi na magdamo pa ang kaso sa COVID-19 Delta variant sa ilang nga pungsod. Naibalaan sa unang adlaw, naglambot na sa masobra 700,000 ang nabakunahan sa ikatatlo nga shot sang vaccine. Ginpahayag naman sa International Labor Organization nga ang Pilipinas na nagapanguna nga pungsod sa Southeast Asia nga may pinakamataas nga working hour losses bangod sa COVID-19 pandemic. Sa 2020 nga record, may pagnubo sang 13.6% sa working hours matapos ginimplementar ang stricto nga lockdown. Sunod kay Senior Economist Christian Vigalan, ang Pilipinas ang isa sa pungsod nga may pinaka-stricto nga lockdown measures. Dugang pa ni Vigalan, ang sektor nga pinaka-apektado sa tanan ng mga tourism, retail, hotel and restaurants, arts and entertainment sector, construction kag manufacturing. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 55 centimos. Singapore dollar 37 pesos kag 31 centimos. Ang Hong Kong dollar naman 6 pesos kag 49 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, gin sorpresa ni Vice Ganda ang iya sining pamilya, ilabi ng iya Iloy sang ila bag-o nga balay kadungan sang birthday sang iya utod nga si Tina. Sa pagkabalo sa iya pamilya, makadto sila sa isa ka lugar agud magpanyapon, agud makaselebrar apang likom sa ila ihibalo nga dalon sila ni Vice sa ila sini bag-o nga balay. Sa living room area, may balloon decoration nga nagasiling "Welcome to your new home, Visceral Family." Ang Iloy ni Vice nga si Rosario Visceral ang nakibot kag ginpamangkot pa sini kon ginaprank siya sang komedyante. Nahibalaan 12 ka miyembro ng Visceral Family, wala labot kay Vice Ganda, ang nag-share sa isa ka balay sa Tambunting, Manila sa sulod na sang 12 ka tuig. Ang 3-story house ang may 7 ka mga kwarto kag may swimming pool. Sa balita sa Batag sa Sports, ginpalayag ni boxing champ Senator Manny Pacquiao nga hindi dapat pag-i-underestimate ang bago sini nga mainkwentro nga si Yordinas Ugas, rason nga bisan na downgrade ang iyang kontra, gin-upgrade ni Pacquiao ang iyang training. Suno kay MP Promotion President Sian Gibbons, wala sila nakita ang training intensity ni Pacquiao sa nainkwentro sini si Keith Thurman, duha ka tuig nga nakaligad. Sa itong training para kay Thurman, duha o kung 3 kadlaw sa isa ka semana nagapahuway sa training si Pacquiao. Apang karon kay Ugas, duha kahapon lang ini nga nagpahuway sa workout sa kabilugan nga 6-week training camp. Naibaluan, maingkwentuhan sa Sanday Pacquiao kag Ugas sa Agosto 21 kung Agosto 22, oras diri sa Pilipinas. Balita Espesyal! Happy birthday sa tanan nga may birthday. Happy birthday ko na danay Action Boy kay George Chico Pabilio. Hambal ni Rodalie Gumayan. Happy birthday to you. Yes, happy birthday. Yes. Good morning dira kay Antonio kag Mags Lobaton sa may Valladolid. Aha. Sa Pacol, Valladolid ni sila, Duldo. Basta sa Valladolid ni sila, mga parents ni Patricia Yes. Lobaton. Good morning. Patatins. Good morning dira sa inyo, no? Kag sakay Kwan, sakay Tintin, sang Dilap. D-E-E. Oh, Dilap. Dilap. Oh, Dilap. Dilap. Oh, Dilap bala. As in, dilap. Oh, sang Dilap, sang Dila bala. Ah, okay. Pero Dilap ni sa do restaurant, tidak siya sa may kuano, lapit sa Chinese temple dablaw. Ah, perfect. Kay Tintin good morning kay Mami Brenda Lobaton, Jessica Lobaton kag kay Cab Lobaton. Yes, good morning. Dara sa inyo tanan, of course. May ng Fiesta Homes, Barangay Suma. Yes. Kay Janelle Halorina, good morning. Ari na si Dennis Richard de Borromay. Good morning sa akong amigo liwat kay Engineer Ray Ruiz. Sang Candoni. Candoni. Good morning. Kagawad Monica Prudente and Ma'am Mercy dira sa may barangay Nanunga. Kay Manang Lizal, kag kay Rock dira kay Manang Small. Good morning. Kaya si Kate Cardones may agaman. Yes, before aton balita Special Action Boy, again gina-invite ko kamo tanan sa 10 a.m. Facebook online games karon sang Aksyon Radyo Bacolod. Of course, upod ang inyo alagad. And with Aksyon JM Bikin, more cash prizes later. So bantay ka mo ha, kag magpamati lang, kag maglingaw-lingaw, kag magsadya-sadya kita tanan. Bantay lang ha, hindi magbantay sa lakay.
Ay, kalay. Ano? Kalay. Sige. Yes. Oh, ito yung sap. Subong ko ito sap. Wala, goro. Wala tayong sap. Ay, kami Wala sap. daw. O, sige. Oo. O, sa mga wall sap winners, tadarabla kung matawagan na ka muna mo, nulaton nyo kita ang texting station. Yes. Ang station niya, mat-text kami sa inyo, no? Mm-mm. Hindi lang ang remittance ka Hindi lang si Aling center. si Tita D. Hindi lang si Aling Junisya ang ma-text sa inyo. Oo. Kung lato nyo gid nga maka-text kami, kaya ara na da ang ngalan sa mga sender. No? Yes. Mga no? Oo. So, kung mag-text sa inyo si Aling Junisya, hindi ka mo dahil magdiretso to sa iyang remittance Oh, kay center. ma-dance-dance pa na sa anong Jewish. Oo, kay hulaton nyo anay ang text sa isang station. Kay mag-text Yes. na sa inyo para mabalaan nyo. Kung balo ka magkuha ka, may ara ka kuha mo nga Oo, sender. sender's So, name. hulaton nyo gid ang text sa station, ha? Yes, kung kay Okay. sino. Kag double check nyo gid ang mga spellings and names kay Oo. kisa wala nang ginabaton ni aning Junisya. Junisya. Strict tanga daan siya, Aling Strict na Junisya. siya. Oo. Dapat everything is perfect para okay lang kita na. True. Strict. Kalain. Sige. Sa kay Pinky Pamela Guanzon sa Barangay Suma, good morning. Kay Jocelyn Song Comedia, bantayan niyo gigong karon last day. Yes, perfect. Dapat damo ta please like and share niya sa inyong mga friends. Para damo makabatan sa 500 pesos. Basta hindi na pag-like ay i-share para nga-jutay lang sila. Ay, ano na. Kaya dapat damo kay hindi ko mag-start kung hindi ka lambot 500 viewers. Wow. Stop. Okay. Sige. See you later, mga ka-aksyon. Alas 10. Yes. Kaya sa atin sininga balita special action boy. Special request gini sa aton buntit di mo. Ang mga pagpati niya sang Pinoy bala sa mga nagabusong. Gani. Siling ni Jocelyn Song Comedia, ihada ko din mo. Nya balda na blasipi ko maninoy. Ay, salamat ihada kay hindi ikaw na balda. Ganin na sakto. Pasalamat ka kay hindi ikaw ang nabalda. Sakto man, At least yung cellphone mo lang. Pasalamat kasi na. Yes. Hindi ka hindi ka mag-problema. Hindi ka maproblema. Magpasalamat ka. Oo. Look at the brighter side. Look at the positive side Yes. of what the thing happening to you. Oo. So pasalamat ka ihada kay hindi ikaw ang nabalda. Ang cellphone mo lang nabalda. Ay, okay. Ako no. Ay, palihog na kay Action Alvin Grava. Gali ba sila ka pamati may aksidente ko na sa Sumag, Bag o Gidlang. Yes. Hambal ni Howard Guevara. Thank you so much sa inyong sinimang information. Sige. Reaction boy, mga pagpati ng isang Pinoy during pregnancy and having a baby. Okay. Kung kabusong, Oo. mga pagpati. Yes, Action Ako boy. inasa ng napanood kanina ng superstitious belief. Yes, oo. Especially diya sa mga kalulahan, kag kaluluhan, dabla mo gani. Especially mga lula, gani actually, ang mga lulo, yung kasi pati-pati mo na. Mga lulo. Ang mga lula, yan. So, na si Lula namon magamba sa mga muna. Kay Lula jo. Galing mo na si Lulo. Mo gani yung lulo yan, no? Tapos ang lula, wala bala may madula. Kung magpati ka mo, patihan nyo lang bala. May extra para ganin nan. Amo na Action Boy. Ang una, during pregnancy, Action Boy, ang mga bisita sa balay, hindi pwede magpundo sa pertahan, magpungko sa pertahan. Amo na sininggalin nila nga sulod may kabusong tingadaan. Oo. Kaya hindi pa pwede ko kapungko sa pertahan. Ang pungko sa pertahan. Hindi, sa sa door bala. Siya, nagidlang ka ng pungko. Hindi, pungko bala sa salog, sa pertahan. Okay. Hindi ko na pwede, ko na Action Boy. Kay, ako, basta hindi siya pwede. Kag siya man mismo mo. Ano rason sila ko, no? Hindi man pwede. Wala lang butang rason? Wala man yun sila nakabutang sa rason ng Action Boy. Bayad sila. Basta muna. Ang next action, kaya regaling rason, no? It can cause unexpected delay during the delivery ko Action Boy. Mo na. Oo, anong man yung labot? Anong labot sa kuha sila sulod niya man? Sa chan to yun. Para kurong hindi ka lang maproblema, sina nga mga superstitious belief, hindi ka lang magbusong. Oo, tsakto na. Hindi ka lang magbusong. Tapos ang lain, Action Boy, kung grabe, ginibang pati, di ba? Example, do wala lang tong nanay or ang lula, natabuan, may nagpundo, bisagwan yung balay. Tapos pag bata na sa ila, abing in-law, sino itong bisita sa balay ligan, nga wala kami itong kabala. Siya gito may sala, nga budlayan, kasubong yung magbata. Siya gito yung may sala, Ayaw mo na? Oo, amo na kids Action Boy. Ginasumay, gid bala. Ang next Action Boy, ang mga pregnant mom, hindi gali pwede makapagunting.
Oo, Kay man, ako no. ang, ang tendency ko ng action boy, ang bata ko na medyo kalbuhon. Ang buhay ng bata? Oo, di ba may ara na, ang kiss, abala may ara, abala mga taas ang hairline. Good morning nung Martian. Taas mo lang mga, ay, hindi atay, may nag-greet lang kaya kayo ng Martian. Taas ang hairline, mga nipis buhok na, Good morning mga tunay tourist. good morning sa inyo na, oo, tiyan mo ako ng action boy. May tendency ko nung kulok-kalbuho ng bata. Sige na lang, likawan mo na lang. So, ang Iloy hindi mo pagunting. Oo. Diba sing bata magkulok-kalbuhon? Ano naman? Tiko ng Iloy kalbo ng daan. Ate, May mga Iloy nga kalbo mo. hindi na siya kapagunting. Hindi sa magunting, no? Kay kalbo na siya mo. Hindi mo naging sang bata. Wala ito chance ang bata, kalbo man siya. Charot na. Sa mga pagpati lang na iya again. Sa mga pagpati lang na iya. Sa ngatan sining mga lolo and lola. Sige. Ang next section boy, hindi pa kuno allow magpa-picture ang nagabusong. Yeah. Kay bad luck na kuno action boy to take a picture during pregnancy. It can cause something bad to both mother and child. Kita ko pala si Marian Rivera sa Gani, gabusong di sa ba, mga- no? Amo na yung uso sa mga action boy. First month, second month, third month, fourth month, hasta sa 8th month. Sige to kayo. Hasta nga nagwa na ang ano. Kita ko na blado kaayo mo lang. Kilain man to ilaya pagpati. Alay Manila. Sa ato na ya. Sa inyo, sa mga lolo. Basit na sa dalom na hindi. Ba siguro, sa likod to. Sa ato na yung mga lolo and lola nga pagpati man action Sila boy. ni Marian way lolo. Ha? Naglola. Basi na-convince lang nila. Na-convince na kayo kabalo kung mga apo mo artista. At syempre daw mo nagaulat. Nga kung makita man nila, no? Correct. Ang next action boy, after giving birth, mga superstitious beliefs after giving birth naman yan. Ang nanay, hindi gid ako ng action boy, pwede na kapaligo. Nga ko daw, magkabuso nga pagbata, doon ka baho ka. Wala ka lang, isa mo. Or kapaligo, sila sang may dahon, wala sang ano na ganing dahon naman. Diabas? Ah? Hindi ba? Bayabas na. Ba na ba? Alibhon? No. Banaba? Ang ginapaligo, nila ako ng action boy. Kaya si mabughat. Oo. Kag daw medyo inini, warm water. Kag amo ng paliguon action boy. Sa nanay, kag sa bata. Galing kay wala na butang ko nga ano. Kung bakit. Bakit? Ako mahihiya. Bakit? Amo na yang Oo. ako mahihiya. Ang next section boy, ang breastfeeding ko no, ang mga naga-breastfeed nga mga nanay, hindi pwede mag-inom sang cold drinks. Kay ang bata ko no, kay makadto ano na ko no action boy sa gatas mo. Tanan ko no nga intake sang nanay, may something dira nga nagagwa sa gatas. Okay. So kung mag-inom ka na sang ng alcohol drinks, dapat kuno 2 hours after ka pa magpatiti si mo bata. Okay. Kaya possible mahubog ang bata mo, kita mo ang bata mo, 2 months magatindog na ni sa. Gatindog na ni bata. Doon pala ka bulan, tingala mo bata mo naga-toast na ba? Toast! Cheers, kampay! Ang first nga word mo balas ng bata mo, cheers! Cheers! Toast! Nahubog ang bata after 2 hours, pero mas mahal na lang gid nga ang breastfeeding moms. Hindi gid mag-inom. Kaya hindi ko na sila pwede kay inom cold drinks action boy kay amo nang rason kuno sang mahilanat or masipon or maubo ang bata. Okay. Basi na yan, hindi na yan superstitious belief. Gusto na yan, kuha na yan guru ya. Tiki may damo scientific explanation. damo man ko kilala yung naga ano ya. Ga Inuman gyapon cold drinks. Yan kiti lapit lang mo ti ari ding imo nga puwak diyo. Lapit lang man dayon ang tiyan mo na guro ga-effect guro dayon. Check to man. Pero dalod na lang siya. Tingala, lagi ko bala nga. Diba? Ano ni unto. Ano yung puwak. Tapos ang dughan. Tapos ang tiyan. Pero magkaon ka nga una agad ako ang tiyan. Tari sa kapit sa daray sa dughan. Tingin yung panaog sa mo. Amo na. Yung panaog sa. Ang lain ako sa likod magkanto. Ang buyo na sa likod. Ang yung pamangkot na sa mga dubli likod. Karing hapit man siya daray sa ang tiyan yung dako yaw. Hindi dughan. Kaya raw sa babaw, dugan, ano naman. Hindi, kay ganito na sa mo, kay may alagyan siya. Ang gusto mo para maglabot sa dugan, tuduan mo kaon. Hindi, para magsaka.
Asa ka lang sa labos sa dugan mo? Ano kalain ba? Abin lang, boobs mo na gali. Tiyan nga po. Diyan. Di wala ma-separate. Paano lang guro? Mapakuti ka na lang guro. Ando mga stem, di pala inon mo lang, ano. Parang yung, mga muna, kung hindi ka man sa ma-separate, at least 3 iyaw, 4 ang yung, Ano kalain ba? Waluha na lang. 14 ah. Ay, kalain. Dumudamo na na iya. Ang baboy gani, okay mo lang. Gani. Kalain. Hindi wala. Oo. Ang baboy, okay mo lang gani 14. Gani, no? Grabe ang mga creations. Kalain guro, ang tao guro, katursi kami. Malmahal sa mga kinadlan nila nga. Boobs here, boobs there, boobs Boobs everywhere. Kalain guro, magbakal din sa department store. Isa gani kaset sang isa kaset sang bra. Ay, ma'am, ng 14. Hindi 15, may sipil pa ko. May sipil. Pinabutan ka man na bra. Basi, malay ko man nga. Yung basi, hindi. Wala ko ng sipil, lumas na ko pa sa boobs. Actually, naman na siyang mother. Ang mother of all boobies. Ay na, naman ang ginastorya niyo man. Negation boy, mga beliefs man para sa mga babies. Hindi ko no pwede hindi ko no pwede, nail cutter. Nail cutteran. Hindi pwede ka nail cutter sa mga bata kung gabi, connection boy. Nga man. Wala na buta. Siyempre ba? Pero kung ano na ito, ginatuloy mo kung imo nga iloy. Muna. Sa ako niya, panlain man yung pagpati ko ya. Siyempre kayo do, basi mapilas ang bata kay gabi na mo. Nga, dulom. Basi. Sana, kano na yan, bro. Amo na ko lang kung mag-nail cutter ka, kung magpangkuko ka wala, kung gabi. Daw ginatuloy mo na ko nung imo iloy. Anong tuloy man? Daw gina-wish mo lang patay siya. Muna? Amo na, ang tuloy. Ang sabi mong tuloy, isda, tuloy na isda. Ano mo niyang labot? Ate, amo na gani. Amo na gani ko. Gani, superstitious, gani. Superstitious belief. Nan. Are pag ikuno, may ari man diyo, hindi ko na magsuksok o lintas ang kabusong. Kay mga lambod na ko sa iliog sa bata. Hindi ka basi ang umbilical cord. Hindi ka na Basi may magsuksok. Ano mo yung labot? Hindi kaya mo niyo, kaya basi ang imo kulintas, galambot sa dalom. Clive. Yung pagwas ng bata. Sakit ulo ko. Pagwas ng bata. Lambot sa bata sa iyang ulo, na yung kulintas. Muna. Oo, kasi lambot sa dalom kulintas, wala labaw. Muna. Besh Miles, hindi ka na magsuksok ta. Kung of course, advice naman si Sir Boy, hindi ka mag-ano, kasi yung bata mo. Ay, sorry, wala ka na Sorry. Ang next Action Boy, ang first haircut ko na sang bata, ginaipit ko na Action Boy sa pages ng book. Sa libro. Para mag-alam Para na. mag-alam na. Ay, ban sa Bible. Ang ako niya, kung magbata ko, hindi ko ibutang man. Sa wallet. Parang damo kwarta. Hindi para magbatakwar. Joke lang. Next Action Boy, syempre bata pa ko na Action Boy, madala pa na ako kung dapa balang ilong. Para magtaas. Pero ang balil Action Boy, humok man gitang bone sa ilong. Madala mo mangigin ako na magpamam ko na bala. Okay. Ang ako wala ginadala. Ulihin na guro ni mama na Kasi may bone. Kasi may bone na gid bala pag ni mama. Wala nadala. Ang next Action Boy, avoid ko no facing the baby sa mirror. Kay may pwede ko no they can have speech delay ko no Action Boy. Kung magpang espiya? Oo, ipatuba mo sa spiyong ang bata. Nga, basi speechless sa pakita, tsuray. Basi. Or kita sa iloy. Kita sa nagabit-bit. Yes. Sige. Ang next Action Boy, hindi ko Kung dahil din siya kung dapat, napagin na yan. pero pwede, or tunat, Ang gamba lang din siya kung dapat. Matila ko na bataw. So, bata ko, tistingin na. Ang last Action Boy, hindi ko na pagdalo ng bata sa Guabalay kung gabi Action Boy. Pwede syempre, they can catch a cold. Aray, ito, na ginaya. Sakto na. Hindi na yung superstitious belief. Yes. Okay? Yes! Sige, isa kay, sino itong nag-greet na sa birthday, di kay Major Jason Manglimutan. Major Jason Manglimutan, happy birthday kay Howard Guevara. Yes. Happy birthday to you! Ay, kulay. Ano naman? Major bala na. Sorry, Major. Alan Camacho, good morning, man. Hussein Luxin, Kerina Villaflor. Yes. Natamyan niya lang si mama niya, Jinky di Alagdon.
si Papa niya Joe kag Mama Lulit. Good morning. No? Yes. Mago sa Hinawaan. Good morning, man. Oo. Okay. Dictionary lang ko nung iban. Tuod gid ko no tested and proven ang buhok iipit sa mga ano. Ay na. Sa mga encyclopedia, mga dictionary. Tay sa buki wala na encyclopedia. Ate, sa puro na cellphone na tanan na digital na. So likod mo na cellphone ibutang. Ay na. Yes. Jeno Sungko. Okay na? Yes. So happy weekend everyone. Salamat. Tanbay na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupo. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.